Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Lunes. Siyar kita sa ika-18 ng petsa sa bulan sang Abril tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon? Sa sining udto kabayuntang okslang kamo sa sining inoras kabayuntang wala lang sang sablag sa mga nakaligad nga mga adlaw, mga kaaksyon. Halin sang Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado y Gloria, kag ang Domingo di Paskwa, no? Apat gid kadlaw more or less nga wala kita mabatian ninyo sa aton sining pagpangalagad, pero karon nga adlaw mangin kaupod na ninyong inyo sining palatuntunan mga kaaksyon sa aksyon BBB. Inupdanay kita, tubtub kita sa Taknalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Sige-siging paglibot sa mga jingle kag nagakampanya sa pila ka mga lugar diri sa syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan. Ara sila mga kaaksyon nagapabatsyag paagi sa ila sining pagkampanya. Kalakip man mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta outside sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kalakip man sa oriental side, no? Nga nag-tune na diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kalakip man sa kapis aklanin ng tike kag tubtub sa malabutan sa atong sining pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay dalon ta sa liadahon ta mga balita gikan sa aton sining mga action reporters fielded na karon sa area sa
o kung sa ila sinitag sa ka mga areas of assignments. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa kinanda na ko ang inyo sinikaaksyon sa kaanginan aksyon Rex Cantong. Talon dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters sila bina sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay aton hibaloon we have aksyon Marlon Hinovia. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita, iga balita ni Aksyon Dale Salazar karon dugay-dugay kapin sa 450 ka mga vote counting machines nga pagagamiton sa eleksyon. Nagabot na sa Bacolod final testing and sealing gintala na ni sa Mayo 7 pa. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon John Diaz, temporaryo ta siya na mangin kaupod kay si Aksyon Eric Magbanwa, may importanteng patigayon sining adlaw. By the way, condolences sa pamilya ni Aksyon Eric Magbanwa sa sining pagtaliwan man sa isa sa mga himata nila, no? Sa BCPO, igabalita ni Aksyon John Diaz, sinimay kang tanan sa pagdumdum sa Semana Santa sa Bacolod nangin generally peaceful suno sa kapulisan. Kag kampanya sa illegal nga droga nagapadayon bisan pa nagahilapit ang eleksyon. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden karon dugay-dugay duha ka police station sa probinsya ginpasidunggan. Kag Semana Santa sa probinsya nangin matawhay man based sa mga reports kag ti ang mga kaso isolated man nga mga kaso hindi man related sa Semana Santang iban to minait man lang ganito ay pertino hindi ka paiway sila mga kaaksyon. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga jail nurses sa Bacolod kag probinsya handa na sa bulan sang tigilinit. Tigilinit pa ni, daw tigulula naman dugay-dugay gani ni. Kag sa balita naman sa SART mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Art ay hupon sa Special Assignments PIVAC na padayon nga ginahulat ang update angot sa fuel subsidy para sa mga driver. Kay buwas daw masaka naman ang presyo sang gatong sa pungsod Pilipinas. Ay, pwerte no? Daw pila naman ang isaka buwas sambot kung natalana na karon dugay-dugay blahi baloon tani. Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, inimay kang tanan sa 20 anyos nga suspect sa pagpatay sang security guard. Nagpangayo patawad kuno pasensya sa pamilya sang biktima ho. Sa balita naman sa kay Aksyon Nelson Patinio sa area sang unang distrito, 4 ka miyembro sang Communist Terrorist Group o CONCITIGO sa Banwa sang Calatrava nagsungka sa mga kapulisan. Kag sa balita naman upod kay Aksyon Arlo Tikar, isa ka newly identified drug personality dakop sa bypass operation sang Talisay City Police Station. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, kalitan sa agrikultura sang Bagyo Agaton naglabot na sa masobra 703 milyones. Kudako ba pisos ni? 703 million pesos. Grabe nga damage sa agriculture ba? Sining Bagyo Agaton ba itong nakaligad lang?
Samtang masobra sa 152,000 ka tawo nagapabilin sa gyapon sa evacuation center. Filing sang ITR wala pa ginpalawig sang BIR. Kag retrieval operation sa mga missing bangod sa paglaslas ang bagyo agaton nagapadayon. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang rega pahunay-hunay kamo sa sining nga udto, bangod man sang lapyo pang iban, bangod nga nag-out of town ng iban niya. Mga kaakson ng iban, aralang sa ilatag sa ka mga puloy-ana. Patigayon sang pagpahuway sa sining simana, sang nakaligad nga Simana Santa, mga kaaksyon. Sige, magainop na kita, like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon tay na dugay-dugay. I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Tapos ang inyo sining mga mensahe. Aksyon, balita, banat, bulig. Kadtuan tanayng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Lunes, April 18, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 32 kag 31, liwat 32 and 31. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Ayos manamyaw tanay sa mga kaaksyon nga nagpamati sa sining udto, no? May lang pagpamati kay Ana Sinoro kag Mr. Milili Oligo, no? Nga naka-tune in na diri sa aton sining pagpangalagad. Kay Mayla Castillo Carataw, salamat gid. Idi Medes, salamat man, no? Marie Celeste Mendoza Valderrama, salamat gid. Kag sa mga co-teachers siya dira, nagpamati. Marie Celeste Mendoza Valderrama, paring John Valderrama, may lang pag-monitora. Somewhere down the road mo. Ayos sa kay Maria Leia Marabailes Banaglorioso and Janilo Sansino, no? Manilin Lariosa Albiso, or yes, Albiso, no? Salamat gid Manilin, no? Jerel Gadudo, Jobert Flores Lumakang, no? Madam Georgia Gargasiran, way gid ga absenta, present lang siya always. Salamat gid Madam Georgia Gargasiran. Abraham Ortega, salamat gid. Toto Dar, Leia Bantulinaw, Joe Hamiliano, Raymond Mides Manangkil, no? Kag kay Rachel Pidan, salamat gid sa inyo sining pag-monitor. Ayos. Kay Rufino Era Gabino, salamat gid. Jima Tagwan, thank you man. Paring Philip Kin Alonsagay, no? Sa Tokyo, Japan. Thank you gid. And sa iban pa naton nga mga kaksyon dali lang, no? Kailan taon ta diyan ay kay Toto Daragiri, Leia Bantolinaw, no? Leia Bantolinaw, salamat gid. Kay Joe Hamiliano, Rachel Pidan, salamat gid, no? Thank you gid. Rufino Era Gabinyo ara naman, no? Dali lang diri sa Piakwa. And okay, dali lang ha. Kay Manglantaw tadian na yun. Sa Piakbla nga side. Kung ari na di sila. Sige. Elvira Hilogo, salamat gid Elvira Hilogo, no? Nga nag-monitor sa sining udto. Thank you gid. Paring kinalon sa guy, no?
Ayos, sige, dalig ilang mga kaaksyon na standbyan ay manumbalik kita, dugay-dugay mga balita na sunod-sunod nga mga information aton pagadalon upod ang mga reports ang aton sining nga mga action reporters pagkatapos lamang sining. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginawa. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dre sa atong sining pangalagad karon dugay-dugay lambadahon tang balita ni Aksyon Alvin Graba. Standby Aksyon Alvin. Dire kita na ho live extension coffee mix kita anay Aning balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita na mga jail nurses sa Bacolod kag probinsya handa na sa bulan sang tigilinit mga kaaksyon. Natapos naman ang tigilinit nga subong lang sila mahanda. Tigilinit pa ni subong do tigulula naman sa dason nga mga inadlaw siguro ni. Ibaloon taning balita gikan sa kay Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Halos duha na gid lamang kasi mga aksyon na Rex. Gani, dapat nag-preparar na sila bulan niya sang Pebrero last week. Aksyon na Rex, no? Bibenta ni sang bulan man sang Marso at least preparado na ni sila sining kahandaan man information drive lang man in aksyon na Rex. Sa mga jail nurses para sa mga persons deprived of liberty, may kaangtanan ining sa sining ginatawag nilang summer diseases, posibleng magtuhaw sa mainit nga panahon. Kangay subong aksyon na Rex, still summer season sa gihapon, din ang init mabatyagan man aksyon na Rex, no? Nagapanalupsok bala sa imo nga mga kaunuran. Muni ang init nga kung kaisa makahambal ka daw kainit gid kaginanglanon mo gid sa ning electric fan o kundi ban pa nga makahatag man, no? Sang solusyon sa mainit nga tiyempo. Ikaw hindi ka gid magpainit kayong kotis mo. Oy gani man siling ko gani oy bao. Basi kuan bala magputi, pugis ka. Ay gapangamuyo tanga hindi madugangan. Kabalo ka naman daan ka kaputi sa akon. No. Madugangan pa ang kaputi ay about problema na gid. Oo, especially nagdigat to pag samtang nagapamalandong dati mabatyagan tigid man ang kainit siling ko. Hindi nga pastada ni dugang. Nga kagwapo. Anyway, action na Eric, or action na Rex rather. Sunod din kay Regional Director, Regional PIO nga si Superintendent Attorney Jairus Duhelio. So ang tuyo sa sining aktibidad sang mga jail personnel, amo ang manginhanda ang tagsa ka mga jail facilities, especially diri sa Bacolod kag Negros, Ilabina, sa mga ining nurses kag PDL sa posibleng balatian nga maangkon kaangay sining heat stroke, ining food poisoning kag ang diarrhea nga kasami kag tabuman sa tiyempo sang tag-ilinit. Of course nalakip na diri ang sore eyes kag iban pa. Now dugang pagid diri ni Doc Helio
sa sining nga mainit nga tiyempo aksyon na Rex ginaabisuhan man nila ang ilang ang mga bilanggo bala always gid yung mag-inom sang tubig agud ma-prevent man ang ginatawag nila nga dehydration action na Rex kadungan man sa sining nga preparasyon ang mga jail guards especially ining mga nurses action na Rex dapat mangin mainanda mo mangin aware man maging handa man aksyon na Rex especially sa ila sining nga duty sa ilang nga duty. Isa man ka Zoom conference ang pagkahimuon sa maabot nga Biyernes nagikan man sa BJNP National Headquarters for jail wardens and nurses for additional awareness sining mainit nga tiyempo. As to sa bulong, pamangkot man naton action Rex bala ready na may kahandaan sa paghahatag sang bulong. In fact, surusa kay Doelio na matag bulan may nagaabot nga supply para sa mga jail facilities diri sa Bacolod kag probinsya kaga iban pa nga lugar, pero kung ginakulang kung halimbawa gid man kulangon ginaabisuhan man ining mga jail personnel nga magpadulong man sa ida sini nga tagsa ka mga city and municipal health officers for additional nga mga medicine support. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Oco ni Superintendent Dohelio. In anticipation sa aton nga summer season, the Jail Bureau has prepared for that. And then, ang aton health service section, there is a regional office, has already issued several advisories regarding sa common diseases nga gina-experience sa mga PDL nato during summer season, especially sa hypertension, skin diseases. So, nag-prepare na ang aton man regional health service section sa mga seminars regarding siya. Kamusta naman sir ang mando nagikan man sa Regional Director for Jail Nurses at least para temprano pang makahatag solusyon sa mga problema mahimo magtuhaw sa sining summer season sir? That's part no sa aton preparation no ang ma-equip aton mga health jail nurses sa pag-address ng mga problema kaangay sa mga balatian nga common nga gina-experience ang PDL during summer season. So the regional director has directed no ang aton nga mga jail nurses na mag-conduct sa mga inisyatibo para sa awareness man sa aton mga PDL personnel kag kung paano ma-address ang mga problema sa balatian o sa aton nga ikayang lawas ang aton nga mga PDL na gina-experience during summer season. Actually, subong Friday, April 22, may mga webinar nga i-conduct ang aton national headquarters man para sa mga advisories kag mga kinahanglanon i-prepare ka i-conduct sa aton nga mga PDL personnel kaangod sa kayang lawas ang ating PDL. Kabahin lamang sang pahayag ni Superintendent Attorney Jairus Anthony Dohelio. Subunga adlaw action Rex ang tanan nga mga jail wardens sa probinsya kag Bacolod and ang tanan mga tanan nga mga fire marshal rather no ang nagatipon karon dito sa syudad sang Iloilo kadungan diri sa ginatawag nilang testimonial parade. Para ini sa bag-o gid lamang nga na-promote nga one star rank kay Chief Superintendent Jerry Candido. Yes. Kaga nalakip na diri ang ila sining pagbisita kag nalakip na diri action Rex. Ang mando man o kung base bag-o nga mando nagikan kay Chief Superintendent Candido para sa tanan nga mga provincial that includes city and municipal fire marshal. Report nagikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol, daligid lang Aksyon Art Tayhopon, Aksyon Dale Salazar, no? Si Aksyon Dale Salazar anay patirahon ta
sa Bacolod City Government Center. Dali gilang aksyon dayla, standby anay. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang nga Nasa tamang serbisyo. matapos ang balita ni Aksyon Alvin Cantuan, tanang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 450 ka mga vote counting machines nga pagagamiton sa eleksyon. Nagabot na sa Bacolod. Final testing kag sealing natalana ning hiwaton sa Mayo 7. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action na sa naka-standby na sa warehouse dito sa may siyudad sa Bacolod ang 450 ka mga vote counting machine sa BPM na pag-ausaron sa eleksyon dito sa may siyudad sa Bacolod. Action Rexa. Inpakayan din ni Acting Bacolod National Officer ni Revo Sabito na so para sa Rexa wala pa sila sang advice kung sila ka mga contingency o kung fair bala ng mga VPM ang ipadala man dito sa may Bacolod City kundi aning 450 fixed in action rex nga amon siya so kung wala pa sang extra o kung sa production nga VPM yung kapitid man na may mga problema technical sa adlaw sa nga pinili action rex Inpakayag nito dito nga on May 7 may rasang patigayon nga final testing kag sealing sang VPM sa kag according siya on schedule man ang Comelec Bacolod sa preparation sa mabot nga pinilay action Rexa. Sa mabot nga May 4 naman, higapay dalom sa final briefing. Hindi mga electoral boards, mga DESO technical staff, ang mga support staff action Rexa, ang tagid nga magapangalagad sa adlaw sa nga pinili ay. Kay so far, according siya, wala man pang problema action Rexa nga gina-40 ang Comelec Bacolod. With regard sila sa mga preparasyon sa PBI since on schedule man sila base man sa calendar of activities of Rexa naging talan na sa Comelec. Nagpasalamat man sa serbisyo sa suporta nga ginahayag kag ginapabunsada sa Comelec sa probinsya sa Negros Occidental para sa PBI. Haring tinoga ni Acting Bacolod National Officer Attorney Revo Sabito. Yes, sorry na ang actually ang for Bacolod and for the whole Negros. Ang sa aton there is 450 ka machine
na usaron as to sa sobra sa contingency why pa kita advice kung pinabi daw kung padalan niya ang contingency machine 450 amo nga yung atong video usaron niya for the elections wala ta sa sobra so now why pa ta contingency ng mga machines no we will know by then kung ang advice kung pinakabilog yes tapos na may aralan ta final briefing sa ila no tanan na sila electoral boards mga Desotec, mga support staff, no, ito yung bunto sila briefing on May 3 ba na mo? Or May 4? May 4. I-brief na sila final briefing. Actually, dapat yan sa Senator dito sa Comelec, Bacolod. Report halin sa Bacolod City Hall ang action dahil talaga mga ka-action sa naman sa Pinas sa labot yung gasang awang balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa action sa Bacolod Action Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kidaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. May koneksyon sa mahigkong kolon ng manubong immunity. Rason madamo sang ginabatsyag nga masakit kag hindi regular ang pagpamuhi ng solusyon sina mag-super fiber na kita. No? Sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Action Art tayo po mapa-special assignments kita. Action Marlon, standby. Ini may kang tanan sa Fibakdaho padayon nga ginahulat ang update angot sa fuel subsidy bla para sa mga driver o kung chopper. Yaring kaundan sa report. Upod na sa kay Action Art tayo po sa special assignments. Action Art. Gina-monitor karon sa Pibakda Action Rex kung ano lang latest update angot sa sila ginapaabot na fuel subsidy halin niya sa Alamin kung paano sumali sa na may ara na gidman sang nag-download pero kalabanan sini ang magkakuha ang mga operator bisan na sadtong may ara na iya nga nagkuha ng mga ATM cards o kung fuel subsidy cards dati sila ini ang unang masudlan pero ang gina-check nila subong aboning ipaagi sa taratapan or sa LGU kagpaagi sa DSWD dira i-release no kag subong man sa mga barangay pisono kay Ma'am Elizabeth Catalbas isa ini sang ilang ginatutukan sa karon kung san ogid may ara sang mabaton daw mga driver kay tikon sa operator magrabay mayo lang yang honest ng mga operator kung mag-ipoy-ipoy sila ni Ma'am Beth Catalbas hindi gikabato ng iban madumduman nga may ginsabit nga mangalan pagi sa barangay ang ila sininahanay nga mong ila ginahulat daw pagakuhaan sang nagakaigo na ayuda aring parayag ni Ma'am Beth Catalbas. Makakuha ka nga barangay ng ngalan ka to. Pero kung nang itiin yan, dahil din lang niya gayat, isusong niya gayat, i-action naman. Ang problema lang, kay ang driver, yaw sa itiin, kung sa bangko, ginlitang. Ang itiin, mamunang usaron siyang driver kung magkarga ka sa gasolinahan, kung iyatag sa operator. Isa ginapartida nila. May haraman niyang operator, may haraman niyang driver. Kaya ang driver na, ang ilan na nga 6'5", sa LGU na maagi sa DSWD, nang DSWD kung daw damo man ka reklamo nga hindi matagaan,
Amara sa like sa palayag ni Ma'am Beth Catalpas, aring subo nga balita sa maggusto mag-travel bla, kundi damo man ang nagatabok-tabok, Iloilo Bacolod, kundi taas ang kuanwas, ang presyo sang gatong, ay ang fast crowd sa bahin sang Wisam, ang ila estimated nga ipatuman na increase sa sweldo, istay sa plitian, 25 pesos. 25? To 525. Pipila na? Ang regular o ang subong tiko ay duganan ng kuan ay mga 300 sobra pila na 400 sobra subong ang regular kayo. Duganan mo naman 25 add-on naman ang simo plete. Oh, grabe no. Siling sa pagkaway na imo kay silinya bisan ulo 60 o ulo 80 lang na pero para sa amon nga tagi sa kadram ang isa lang kaway takwagit nga para mawali na kung hindi namon man pag kuani sukot sa mga nagasakay nga pasayro. So aring palayag ang confirmation ni Sir Frank Carbonell operator sang Wisam. Ngayon naman kami fuel adjustment na mga around compute kung kinasangada, mga 25 pesos naman para na ma-cover. Yung iba namon nga membro, sinya ang makuha ng kita, full swing kita sa naton operations. Kung ko'y nahinay lang mo, kay basic lang na fulfill lang makulap full swing ka. Tapos, why pa magsulod ang wakas? Ang palayag ni Sir Frank Carbon, so sa may mga plano na mag-travel o kung magtabok sa Iloilo, medyo kuangin, dala na ka mga daan sa extra, ninyo na ba nun para na may i-plate, idugang man sa inyo gasto. Balita gikan sa special assignment action at hupon mag-action din kaman na ba isang Pinas na buton ka sa mga balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Art hupon balita gikan sa special assignments mga kaksyon. Amakin mo na, no? Ay, oo, terrible. Saka, plitian. Perti, pero gamay-gamay man lang. Pero kung may kalantuan ka, kayang-kaya man pero tigahawat-hawat ang aton sining nga paminsan, no? Ay, perte ka ba yung tanga, hindi lang maglawig mga kaksyon, no? But kung may tendency pa nga magnubo, sining sang iban, masaka na lang masaka. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Basi maagisa sa piyak nga komunikasyon Aksyon Oliver, si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Dali gilang Aksyon Mara, standby anay kay para makaligwa ikaw dra, no? Sa Kapitolyo, ini may kang tanan sa sining kuano? Dali gilang, no? Kay di na itong iyatong headline sa Aridi Sakon siguro. Okay. Dali gilang, no? Ini may kang tanan sa palayag ni Goblakson, dismayado sa resulta sang preskon sang pila ka mga presidentiables kahapon bla. Ti Lacson nagapati nga hindi mapiktuhan ang kandidatura ni Robredo. Kag pagbukas ang mambukal ginmando na ni Goblakson mga kaakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, medyo Dolores Mayado daw si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa resulta sang ginpatikain nga press conference ang tatlo ka mga kandidato sa pagka-presidente at duwa sa pagka-vice presidente kahapon. Ang pagpati ni Lacson ya abili Aksyon Rex ma-attract ba ang iban nga mga presidential kag ihaboy ang ilang kadingang suporta sa kay Isto Moreno. Ugaling hambal sa gobernador ang mga ginpariyag ni Aksyon Rex nabatian na ini sa mga papunuyo o pisa pa naglandikan nga mga inadlaw.
Lacson nagapati nga ato mga statements sa presidential hindi ato maka-apekto sa kandidatura kang iya sa ginasuportahan nga kandidato sa pagka-presidente nga si Vice President Lily Robredo. So kang sabi, pabati ko ang statement ni Governor Bong Lacson sa mga mangga nga aga. I saw that press conference was done. People were expecting more than what they said yesterday. People were expecting that a couple of presidential candidates will go in favor of another presidential candidate. And I thought, when I thought personalities involved, I thought that the lower-ranking presidential candidates would withdraw in favor of Mayor Isko, because Mayor Isko was in the press conference. But it turned out they were just telling us what we already know, that there's really an effort for the opposition to come up with to run behind one candidate, which the administration party was able to accomplish by supporting BBM and Sama. So, but we already know that. The public already knows that there's an effort. So, ang kapay lamang sa reaksyon ni Governor Bong Lacson dito malawig-lawig ini aksyon sukakan talang karon sa report afternoon edition. Now gin tamangkot na namon diri si Gov Lacson ko kay sa mga timana aksyon Rex tapos sa Semana Santa mo sa nga tamangkot ko ano gid tabla ang mabukas sa Mambukal. Yes, soft opening sang Mambukal. Ambal ni Gov konfit sa paghambalan una pa siya sang ihibalo. Pero may order na siya nga kung luyag buksan sa mga kibana na kung wala naman lang sang tulo problema pwede na ini-action recta pati kayo nun. Ang pagpakit ang dari is laban-laban Miyerkules ini-action rex mo kay man maagi pa sa third and final reading ining naggo lang nga sukot nga gin plastar buwas sesyon sang ko di apa naluwig dan Martes laban-laban nga ma-agenda ni kag laban-laban man nga napasar na ili sa ikatapro nga kag final nga pagbasa kay nagligad nga special session nila way naman so far sang question mo padtong bag-o nga rates nga gin plastar action rates may mga limitasyon lang nga dapat sundon once nga pati kayo nun ang soft opening kay man din convert na ining Mambukal bilang wildlife sanctuary no? Wildlife sanctuary. Kung magbukas din man mapaton lamang ang Mambukal sa mga bisita day visitors lang adlaw lang why anay sang i-accommodate nga overnight no? Kaya overnight pangadlaw lang anay action rex. Pila ni ka semana ni? Ang overnight na umpisa sila sa bulan sa Mayo. Bulan sa Mayo pwede sila magkapasok na overnight. Okay. Oo. Kay ang rason sa nagsunod hindi pa kompleto ang lightings mo. Ang mga suga. Sige pa renovation nila or pangdugang pa sang mga kinanglanon. Electricity hindi pa so far kompleto ang sugat kay kanamo na sa mga poste kag suga nga natumbahan sa kahoy block ang nagligad nga Bagyo Odette action rex. No kung mag soft opening isa lang ang subrex dapat tandaan gid sang mga luya bisita ay kung wildlife sanctuary na siya hindi na pwede ang pag-video kag iban sa mga noise creating equipment no hindi na pwede na kaya hindi naman pwede makasulong-pasugba masulod kahit parang maprosemat sa mga cities na harap na susulod ang Mambukal Resort. Iban din yung balita ko na halin din sa may Kapitolyo Provincial karon sa Akko afternoon edition. Reporting live gikan sa Kapitolyo Provincial
ang ka-action Marlon Hiduvoya, mga ka-action sa din kaman sa Pinas, laboton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby anay aksyon na Brian Morden, aksyon na John Diaz, kay kantuan taning ato sining DZRH ang ato sining mother station upod ang Wi-Fi party list, no? Wi-Fi party list mga kaaksyon sa pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Dalig lang kaya rin ang DZRH Manila. Isa ko sa mga pinoproblema natin dito sa Pilipinas ay signal ng Wi-Fi. Ano nga ba pwedeng gawin ng Wi-Fi party list para ito po ay matugunan? Kasama natin ngayon si Attorney Ted De Leon, ang first nominee po ng Wi-Fi party list. Attorney Ted, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Kong Angelo. Oo, kumusta na ho kayo? Hello, Attorney Ted. Ito, itong Wi-Fi po, ang tawag po namin, ang buong pangalan po nito walang iwanan sa free internet. Kaya Ayan. Wi-Fi po ang kanyang acronym. Oo. Kami po ay rehistrado noong 2020 sa SEC at sa COMELEC naman ay nakakuha kami ng accreditation para lumahok dito sa darating na eleksyon. Ano? Ang composition po ng Wi-Fi ay kinabibilangan ng mga online business entrepreneurs, mga estudyante, ordinary housewives, even lawyers, no? Gamers, bloggers, and mga Axis scholars na talagang dumidepende sa internet connection. Paano ho ba kami nagsimula? Noong 2015 kasi may inilabas na Philippine Declaration on Wi-Fi, on Internet Rights and Principles. Parang ang buod po nito, parang sinasabi na basic human right na yung magkaroon ka ng internet access. So, ito rin siguro po ang nagbunsod ng creation ng DICT, no? Kasi talagang kailangan natin to. Tsaka globally, yun ang direksyon Kinakailangan din talaga na bukod sa pagpapalakas, maayos natin yung mga regulasyon sa social media. Lalong-lalo na yung paggamit niya natin ng Wi-Fi. Teka muna, walang iwanan for free sa free internet. Pag sinabi nating free internet, talaga ang layunin ninyo, maging libre ang internet service? Pwede po yan. Kaya po natin gawin yan. No? Okay. Alam mo niyo po, nung nag-umpisa po yung lockdown, yung kakulangan natin sa access, talagang nangibabaw, no? Kasi yun yung panahon na yun lang means of communication natin sa ating mga kaibigan, kamag-anak, even dun sa mga ospital na nagkasakit ng COVID, no? Pati mga klase, virtual na rin. Pati kami mga abogado virtual hearings na rin So, doon natin nakita kasi kami na lang madalas hindi natutuloy yung mga hearing kasi hindi ma-set up yung Zoom o kulang yung internet access, so napuputol, namamatay, nawawala. So, talaga napakabagal ng takbo ng mga hearings, no? Ganon din sa mga klase, no? Yung mga estudyante natin magre-recite, bigla mapuputol, so hindi niya na masasagot. So, talagang kulang na kulang talaga tayo. Napuputol, pero yung bayad pareho lang din? Correct. Yun nga ang problema natin. Kaya kami po, talagang bumuo na ito para ma-address itong kakulangan na ito. Kaya sabi namin, lalahok tayo para matutukan ito. Ano ba yung aming actually tututukan dyan? Kumbaga, ifo-focus namin po yan sa tinatawag na pillars of internet. 5 po yan Ito po yung barometer measure ng digital quality of life na tinatawag. Sa akin, ito yung tinatawag ko dito digital happiness. Kasi masaya ka kapag itong 5 pillars nito maayos. Sige nga. Ano yung mga 5 pillars na yun, Attorney? Una po yung accessibility and affordability, no? May study na sabi 2,000 hours daw of work
ang kailangan mong bunuin para magkaroon ka ng internet access, no? Mabayaran mo. Okay. Tapos pangalawa po, yung quality, no? Sa ngayon po kasi, pang number 88 tayo sa broadband, tapos number 111 sa mobile. Sa buong mundo? Sa buong mundo. So, napakalayo po natin sa, kahit na lang dito sa mga kapitbahay natin, tulad ng Singapore, Japan, even Indonesia, Thailand, no? So, mabagal at saka hindi maganda yung quality. Pangatlo po, ano po yun? Yung electronic infrastructure natin. Ito yung mga fiber optics at saka mga tore. Alam ko, problemado dito yung ating mga telcos, no? Dahil sa mga institutional rigidities. Tawag doon red tape, no? Simpleng salita. Pang-apat po, yung electronic... i-translate po natin sa yung red tape na yung kotong ng mga LGU. Isa pa yan, no? Doon nagsisimula yan. Actually, yun ang kanilang mga problema dyan. Napakarami nang hinihingi sa kanilang permits at saka licenses. So, hindi nila talaga maitayo at hindi nila mailatag yung kanilang mga infrastructure, no? Tapos nandiyan pa yung ating cyber or electronic security. Diyan medyo maganda ang ating standing dyan. Pero kailangan din i-improve yan. At isa pa sa pinaka-importante, yung ikalima, ito yung tinatawag na e-governance. Ito yung mga online services ng gobyerno natin. Napaka-importante nito kasi, kumbaga, dito may iwasan natin yung graft and corruption. Kasi, ang mga Pilipino, usually, sanay na sanay ito na mabilisan ng mga proseso ng mga ina-applyan nila mga permits at licenses. Ayaw nila na mahabang pila, ayaw nila magdala ng maraming dokumento, na pabalik-balik. Yun ang nagiging problema kasi sa mga applications. Pero pag ito naka-online na at lahat gumagana ito, napakaginawa. Hindi natin kailangan ng fixers. Diba? Doon sa sinasabi ninyong infrastructure, actually, isa sa pinakamalaking problema natin, kaya ang pangit po talaga ng kalidad natin ng ating internet service. Paano natin i-address yun, Attorney? Okay, ganito po yan. Ang approach namin ho dyan is practical. No? Yung mga telcos, hayaan natin sila makapaglatag ng kanilang infrastructure. No? Alisan natin yung mga masyadong mahigpit na mga requirements, lalo na sa LGU. Tutulungan namin sila doon. Ngayon, doon naman sa hindi marating na mga telcos, ito yung kailangan nating i-focus. Yung mga underserved at saka unserved. Paano yun? Meron lumabas na EO 127, pinirman ito nung 2 years ago, no? At ang nilalayo nito, palawakin yung magiging source ng ating internet coverage sa pamamagitan ng mga VSAT, no? Ito yung mga satellite, very small aperture terminals, na hindi na nila kailangan kumuha pa ng prangkisa para makapagserbisyo sa ating mga komunidad. So, paano nila siserbisyuhan yun? Ito yung mga tinatawag na community via satellite, high-speed, for remote populations. May ganitong programa kami. Ito yung kukuha ka na, meron kang teleport dun sa ibaba, sa lupa, tapos kukuha ka ng signal galing sa mga satellites, ipapato mo to sa VSAT, meron kang IP modem. May server ito, tapos makakapagtayo ka na ng base station. Doon sa base station mo, meron ka mga Wi-Fi access point na magbabato sa mga community, sa mga bahay-bahay, doon sa mga baryo, sa mga maliliit na munisipyo. So, hindi natin kailangan ng tore doon. Hindi rin natin kailangan na makabitan ka doon sa lugar na yun ng mga fiber optics. Kasi siyempre, ang telco, negosyo yan, no? Siyempre, uunahin nila yung populated places. Yes, yung mga mercenary area, goodbye. Yun nga, napapabayaan. Attorney Ted, last question po. Ano bang posisyon nyo dito sa SIM card registration? Dalawa yan eh. Of course, siyempre, ang kailangan natin, sa SIM card kasi ang layunin yan, maprotektahan, no? Yung lahat ng gumagamit ng cellphone natin para maiwasan yung mga panloloko sa pamamagitan ng paggamit ng mga SIM cards na hindi rehistrado. Diba? Minsan uma-appear dyan sa telepono mo, puro mga numero lang. Na hindi mo alam kung sino yung mga yan. Ito ang pinagsisimula ng mga panluloko at saka mga scam. Sa isang banda naman, ang opposition yan, siyempre, yung privacy mo naman. Diba? Bakit ka kailangan
ma-identify. Yun nga sa akin, mas gusto ko na talagang ma-approve sana yung batas na yun. Kaso nabito nga ni Presidente, tingnan natin kung ano mangyayari. Baka hinihintay ang Wi-Fi party list sa Congress. Pwede rin, no? Kasi isa yan sa mga pwede nating itulak Okay. Kasi babagsak dun sa isa sa mga 5 pillars na sinasabi ko, yung electronic security. Attorney Ted, anong numero nga ng Wi-Fi? Number 148 po. Sa 148. Ayan, okay. Attorney Ted, maraming salamat po sa inyo. Magandang umaga. Thank you for joining us. Magandang umaga rin po. Ang first nominee ng Wi-Fi Party List, Attorney Ted De Leon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa aton sining mother station upo ng DZRH Manila mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:34 ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga ka-aksyon, may TC anay, kulang balang imo sining Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag
Ayos manamyaw tanay kay Inday Blaza, may lang nga pamati Rona Rida Traba, may lang nga monitor kag 76 birthday kahapon ni Tatay Tidi. Happy birthday. Halin sa kay Tatay Tidi, halin sa kay Rona Rida Traba. Ang panamyaw pagid sa Puerto Leofel, Grisel, Kitkat kag Mary Grace Crisostomo. Alin sa kay Rona Rida Traba, no? Malang pamati. Lito Dayap, salamat gid. Jane Biligorio Camilo, no? Watching from Kuwait. Tamyaw lang sa iyang pamilya Biligorio kag Camilo sa Purok Manga, Barangay Igmayaan, Don Salvador, Benedicto. Salamat gid Jane Biligorio Camilo, no? And Rochelle Polinso Susana, may lang pamati dira sa Barangay Pandanon, DSB, no? Madam Virginia San Antonio Alpenda, salamat gid gamonito sa Celine Homes. Thank you gid via radio kag FB. Amo na yung tirada da Madam Virginia San Antonio Alpenda. Thank you gid. Gian Resicio, salamat gid kagawad Dimbong Jocampo gamonitor sa Maaw. Thank you gid. Mr. Milili Oligo araman sa gyapon. Toto Ases, malang pag-monitora sa pamilya Mahinay kag pamilya Berhamid dyan sa Kawayan, watching live from Pangasinan. Thank you gid Toto Ases. Ray Flores Baryoga gamonitor, no? Diding Alohamento kag Martin Aliling, no? Abraham Ortega, salamat gid. Ariel Kabatak, may lang pag-monitor. Great lang rider Naral ka from Ariel Kabatak if GA La Carlota City, no? Jocelyn, salamat gid. Thank you gid. Thank you. Kag sa kay Tia Kim Eriman, salamat gid, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon. Standbayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto.
Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po yung medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag ang Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad may lang pagpamati kay Donald Cabasag kagang iya sining wifey si Lia Cabasag sa La Carlota City and Leonila Tarosan mayong udto lang mayong hapon lang dra sa Gatuslao San Sebastian nga monitor sa sining mga inoras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo, duha ka mga police station sa probinsya ginpasidunggano kag nangin matawhay man kuno ang giniwat nga Semana Santa sa bugos nga probinsya plus ining isa man ka persona ho na lutangan pilason sa syudad sang Kabangkalan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Action Rex nangin duna na sa Negros Occidental Police Provincial Office nga kada Lunes nagatipon mostly ang mga kapulisan labi na gid mga chief of police sa probinsya sang Negros Occidental dira sa Nokpo or sa Negros Occidental Police Provincial Office. Kag kaina gin-anunsyo ni Negros Occidental Director Police Colonel Leo Pamitan ining duha ka mga police stations nga number 1 sa ila sining performance o kung ginatawag ini Action Rex nga province-wide unit performance. Ining duha isa diri iya ka municipality kag isa diri isa ka syudad. Ang syudad amo ang Bago City Police Station nga ginapamunuan
ni Police Lieutenant Colonel Joe Malong nga nakakuha sang 92.49% kag ang police station naman sa munisipalidad amo ang Valladolid PNP nga ginpamunuan naman ni Police Major Wilfredo Binuman nga nakakuha sang 88.44% action Rexa. Basis diri kung nga ini sila ang nangin top performer bangod sa ila sini programa nga ginahimo kontra sa mga illegal mga gambling dira subong man na droga, kriminalidad, pagpandakop sa mga wanted nga mga persona sa ila sini nga lugar nga nangin masupog ini sila para sa ikaayo sang komunidad action Rexa. Kaya na, gininggan nyo man ni Pamitan ang iban pa nga mga police stations nga magtrabaho suman kag magpatigayon man sang maayo nga performance agod nga matagaan man sang recognition or pasidungog ang ila sini nga police stations action Rexa. Yari man ang iban nga mga kapulisan, police stations sa mga syudad nga naginasundan or naging number 2 diri sa syudad sang Bago amo ang syudad sang Silay ka nakakuha sang 89.13% kag ang nagapangatlo diri amo ang Talisay nga nakakuha sang 89.10% action Rexa. Nagasunod man diri amo ang sa area sang munisipalidad naman rin ang una itong Valladolid nagasundan o ginasundan ini sang Pulupandan nga may aras ang 88.21%. Kag pangatlo diri ang Pontevedra nga may 87.63% action Rexa. Ini nga mga performance sila Enero, Pebrero, lakip Marso na diri action Rexa, no? So iulayunon ko lang ni kay ang NOCPO nag-top number 1 man sa Bugos nga Bugos nga Region 6 action Rexa kon performance ang pagahambalan. Sunod diri sa kay spokeswoman Police Lieutenant Abigail Donasco nga ang NOCPO nakakuha diri sang madako-dako man nga porsyento sang ila sining pag-away kontra sa illegal nga droga. Nakakuha sila diri sang 94.3%. Ikumpara mo siya sa iban nga mga province probinsya o province regional office or police office diri sa Pro 6 Action Rexa. Yari si Donasco angot sining awarding kay na. February to March. Sure ko lang paano ang answer. But tama na sila award ay kinamina. Anong basis ni ma'am? Ang performance nila sir, ang unit performance nila as a station, mga accomplishment nila sir, operational accomplishments nila sir, ang mga PR activities sir, ang whole sir, station performance as a whole. Ang portion sang palayag ni Donasco angot kasini. Samtang ang mga Santa, 5 kadlaw nga halin sang Webes, tubtob nag Domingo kahapon. So far, kay Donasco, wala ginman sang dalagko nga mga insidente or aksidente nga may relasyon sining bago lang natapos nga Semana Santa Action Rexa. So siya nang atong mga kaso to nga during sang Semana Santa to, why to labot-labot Why to Action Rexa mga pinatsanay kay personal to nila yung mga inom-inom la. Waay sa may nagluntad kaangay sa mga aksidente sang dalanon nga nagapapauli bing mga kauturan pa or nagapadulong sa mga beaches abig man nagpinaligo gidman nangin matawhay i-check ta dugang ni Donasco kung may mga insidente abi sa pagkalumos mo na abi na check pa nila pero so far wala pa sila nakabaton sang report and sa mga simbahan terminal sa mga ports turo tawhay gidagsunod sa iya siya nangin epektibo gid ang gimpag-assign nga mga kapulisan ka mga task nga ginhatag sila kun nga ang tawhay gid ang Semana Santa. Kumustang Negros sa Semana Santa? Yes, so far kaya kami sa aton celebration no pag-celebrate sa atong Semana Santa due to the fact na ang effective Sir Brian ang aton kapulisan instance desk no aton mga kapulisan nag-patrol, ronda to
Amo nang porosyon sa palayag ni Donasco angot sini Action Rexa. Pakaronan ko sa hapon kag sa gabi ining naglalisay sa real property. Nalutangan diring utod, hindi iya ang kontra niya gid sa lali sa tax kuning utod na salaan niya nga ginasundan siya. Tilason Action Rex, ano? Wala din nabalaan kung ila duta gid ang ginawayan nila kay ginausisa pa man or basi tax Marcos ginalalisan nila bla. Ang iban din nga balita Action Rex sa syudad man ni Gapon sa Kamankalan, nag-away man ni sa lighter. Binuno man ni patay sa Kabankalan no ka unique na mga inaway sa Kabankalan. Kabankalan man yang bungod sa lighter. Nag-away siya sa lighter Action Rex. Kabrato sa lighter. Di kay nagainom-inom. Ginom-inom ining suspitsado kag biktima. Ang suspitsado ginsunlog yang biktima nga na ginkuha ang iya lighter. Daw lahog man ang black. Tinangakig ining biktima nagwa binangon. Nagbalik siya, pagbalik niya hana pala pagsulod sa pirutahan hinandos na siya sang suspect kag igo sa tiyanti patay gini ni Action Rex, no? Ang biktima bangod gid lamang sang lighter. Dito sa Calatrava Action Rex si Checo karon kay may ato man to gintero patay man nagasakay sa multicab dinambatan ini Action Rex sa syudad sang Banwa sang Calatrava patay amo nang Indian National. Lain man ng Indian National Action Rex kay ni sa Calatrava si Elmer Martorilias niya gasakay sa multicab niya. Ang Indian National naman niya sa Sagay nga nagabantay siya sa nga store. Sinulod ini siya sang nagpakuno-kuno customer nagkuha sang duha ka tsinelas sang didto na saya sining counter kay mabayad pero nakibot siya hindi iya kwartang ginbunot kundi armas. Kagin tiro ini siya igo saya sining Guya Action Rex. I-check na pa ni kung anong natabo sini kay gindala pa man sa ospital, maayo pa man niya sini Kimtam pero sa nawong ginang igo sini sang isa ka Indian National Action Rex. Sa kawayan gani man nadakpan man to gabit-bit sanggot to. Ga-wild siya, mananggot sa tani ban nga tawo may lang kami pulis na agaw sa iya ang sanggot nga puwerte pas pagka bag-o Action Rex. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report ay sa may hinubaan gilisugpon ko lang gamay, digan ngadlaw. Kundi dito man to tiniro sang principal maestra niya kagang bana kag naghiko. Dito man gapon si Duban Action Rex ay ara to sang lalaki nga nagduda siya sa iya sining amigo nga may relasyon ang amigo ya kag live-in partner niya. Pag pauli linambatan niya kag linabo tubtob nga nautod gid ang ulo nagbulag sa lawas Action Rex. Apo ang balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden nag-report sa mga aksyon din ka mga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo sa iluhantang balita gikan sa BCPO upod kay aksyon na John Diaz pagdumdum sang simana santa sa Bacolod nangin matawhaya suno sa kapulisan kag kampanya sa illegal nga droga nagapadayon bisan pang nagahilapit na ang eleksyon mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon John Diaz sa Bacolod City Police Office. Aksyon John. Dapat salamat diri ang Bacolod City Police Office sa publiko labi na nga sa piyak sang pagdinaguso sang tao bilang hapon labi na sa mga beaches o resorts diri sa Bacolod City sa gihapon nagapabilin nga nangin marinong kag wala sa mga related incident nga naguntad aksyon na Rex no hindi lamang gahapon kundi sa Bilogman nga si Manaw marin sang Miyerkules gid ko sa diin kalabanan sa mga establishmento matamat nga nagsiratugtog sang Domingo bilang pagdumdum sang Semana Santa Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ang spokesperson sa BCPO. So far wala man sila sa may record nga mga related incidents lakit na mga index crimes diri sa Bacolod do nagdubo gid sining nga Semana Santa pero kung ikompara tinalikdan ni mga tiluig ilabi na sang wala pa pandemya sunod diri kay Gabana sumong
do kadutay gid sa mga tao bisan pa nga nagkadto sa mga simbahan la kay kung mag-check sila sa mga simbahan may nakabantay man talaga mga police assistant da naka-station sa mga police assistant station o diri sa iya do ang ila observation sa numero sa mga tao kung nagamadulong sa simbahan mas manubo kung nagkaparan mo sa mga numero sa tao nga nagkadto sa pilag ka mga balalingawan o kunabi sa mga palaliguan Action Rex ang volume sang taho sang Domingo totally different gid kay sunod sa iya ang barangay Punta Taytay aminado diri kapulisan nga tindag sa gidikto so rin hindi gani ko mapunggan kay ang traffic per day labi na pasulod sa areas pa lang sang barangay pero nagapati diri sa gabana nga dako nga bulig sang wala unpat nga pagpanumdum sa publiko na dapat mas mangin mahinalungon sila kag kung mahimo likawan ang tumang nga pag-inom sa makaulubong ilimnon agud malikawan ang mga krimen. Sunod diri kay gabana kahapon na pila ka mga vehicular accident ang kinagduntag pero pasalamat sila kay mga minor nga mga cases lamang mayara nga mga damage to property ug sulingon nagsaptinganay ang mga salakyan pero mayara man nga may mga minor injuries kangay sa aksidente dito sa barangay Granada Cavite involvado ang isa ka pribadong kasalakyan kag isa ka rider sang motorsiklo Action Rex. Pero sa kabilugan, nagapasalamat na rin DCPO sa katapos sa media kag sa lokal nga gobyerno sila nga wala untat nga mga pagpanumdom sa publiko nga sundon ang tanan nga mga gina-implementar nga Polisa Action Rex. Yari si Police Lieutenant Colonel Sir Las Gabanan sa interview. Assessment subong sir sang DCPO regarding sa Semana Santa sir. Ang assessment sa ining Semana Santa nakita nato nga hindi na sing kadamo sang tao nga nag-entra sa mga or gatagto sa simbahan unlike before sang pandemic. Hindi na muna kadamo and even sa mga resorts bala nga nag-tagto or nag-celebrar nga mga pamilya hindi naman amo sina kadamo tungod ini siguro epekto pa sang pandemya. Kagana pa nato nga matawhay kag malinunggit ang pagselebrar sang Holy Week o sang Semana Santa diri sa siyudad sang Bacolod. Okay. Sir, wala man mga related incident nga Police Lieutenant Colonel Sir Las Gabanan ang spokesperson sa DCPO. So ni nga Action Rex like sa may Negros Occidental Police Provincial Office may mga awarding man nga ginapatigayon sa may DCPO headquarters. Actually ang ginatagan nila diri sa Pasidungog amo ning rank 1 sa campaign against a wanted person para sa bulan sa Marso sining 2022 ang ginatagan nila diri sa award ang Police Station number 1 sa pagtuna ni Police Major Ramil Sarona. Nyari man diri nga mga units kaangay sang Bacolod City Mobile Patrol Group o kung Mobile Patrol Unit ng MPU ang ginapanaan po dito ng Colonel Ariel Pico na tayo pilaman ka mga accomplishment nila binasa sa pagkagayin sa manhunt operation batok sa pila ka mga wanted person. Amuman ang area sang Bacolod City Mobile Force no BCMFC Action Rex nga ginataga man nila diri sang award no nga diri man ila man diri nagkantanan ini sa mga persona nga may kaso regarding sa Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Dito gintingog sa Nukpo ang awarding Action Lord Jan? Action Jan? Dito sa Nukpo? Yes, hindi, dito sa DCPO. Okay. Balay sa DCPO ni sa nga side, dito sila nag-awarding. Isa diri ang police unit naman na police station number 5 sa pagpaunan ni Police Captain John Christopher Masangkay regarding maninigyapon silang mamanang operation batok sa wanted person. Klaro diri sa DCPO nga separate pag-iti Action Rex ang awarding sa mga police unit sa may Pro 6 ang station number 8 sa pagpaunan ni Police Major Jory Puerto kag ang station number 2 sa pagpaunan ni Police Captain Paul Vincent Tendon gingaan man sa pagpasidungog bangod sang ilang madinalag nga kampanya kontra illegal nga droga. Balik na gikan sa Bacolod City Police Office ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sinagasiring sa tuparan ng mga ka-aksyon sa Ligaman Sabinas laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mga kaaksyon. Kay Ross Flaky, may lang pagpamati kay Ross. And dumudamo minsay ni Ana Sinuro ba? Kay Lisa Montecastro Narciso, may lang pagpamati dra sa Doha, Qatar. No? Kag sa Montecastro family sa syudad sang Himamaylan kag Narciso family no
Kay Cathy Ver, salamat gid. Happy birthday kay Reggie Ali Bonilla Magwad, no? Dira sa La Carlota, and sa iban pa naton nga mga tagpalamati mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Live extension na mga balita sa out of town mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz, ini may kang tanan sa balita ni Aksyon Roger Tiblahong 20 anyos nga suspect sa pagpatay sang security guard nagpangayo kuno pasensya or patawad sa pamilya sang biktima. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex, gapasaka ang kaso karon nga murder batok sa sining suspect nga nagbuno sa isa ka security guard nga sa diin nakangkongid sa iya sining nga kamatayon ng biktima matapos nga nalaslas kiniya puwak nga ginbuno ini sa liog atong natabo lang insidente sa nga Huwebes Santo sa nga gabi mga alas 9:30 takla sa may Bagsakan area diri sa may Utanan. Sa diin ang biktima gikilala kay Teopoldo Limas, 51 anyos edad, kag security guard ini sa isa ka subdivision Ciudad Sansagay pero residente diri sa may Villa Beach Barangay Zone 3. Ang suspect nga ginkilala kay Federico Victor, 20 anyos, ang nagapahayag after break nga wala gid siya sa iban niya itong nadumduman kay suno sa iya nagainom sila sa matabo ang among insidente ginagda ini ang security guard sa pag-sating-sating upod sa ila. Ano nang utuwi, diyan nga, nadala lang ko sa ilim nun, bra. Hindi ko man tungod. Pag ano ko, pakat, tingala lang ko may kutsilyo ko nga ginabitbit. Uy ka kabalaw? Kabalaw ko to, pero buto ganyan nakahulam ko sa konigo. Tapos, wag... Madali na? Pinagdason pagkatapos? Naanan ko to sa'y. Napunan mo siya? Oo. Pwede mo siya bibuno kayo? Sa liog. So, ini ang pag-ako sa suspitsado matapos voluntaryong nag-surrender pagka-aga Biyernes Santo dahil tungkol nga wala man siyang opisina o hindi man pwede nga ipalang kaso ipakamayo nga subong adlaw yan pangayo naman sa patawad sa pamilya ang suspect sa iya kini nga nahimo may paginulsol man niya. Ang ginulsol ako, mga uli mo. Okay. Kung pagsinsawan niya ako, mabago na hindi na ako magago. So may ara ka mensahe sa pamilya ni Nunoy? Sa mga pamilya da, pasinsahan niyo na ako, matunay mo ko sa inyong... Sa karon na detinado sa gyapon sa Bayan Cadiz City PNP Custodial Facility ang suspitsado nga 20 anyos nag-ako man nga membro siya sang Axe Gang nga sang una ay active nga naga diri sa bayan sa syudad sa Cadiz nga naga-existera ila sini nga grupo pero sa iya nga sa subong wala na Action Rex. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga ka-aksyon sa dahin ka man sa Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod Aksyon. Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz sa Iluwanta na yung unang distrito sa Banwa sang Calatrava. 4 ka membro sang Communist Terrorist Group sa Banwa sang Calatrava nagsungka kuno sa mga kapulisano sa mga Banwa. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson.
Action Rex sa apat ka mga katapos ang Communist Terrorist Group sa Banwa sang Calatrava nagsurrender sa kapulisan dalang ila sini nga mga armas lutang sang tinalikdan nga Semana Santa. Ginakilala ang mga ini nga Sanday Jimboy Baynusa alias Jericho sang Sitio Tipulo, Barangay Pantao, Rolando de Lema alias Rambo sang Sitio Tulangon, Barangay Pantao, Arnel Avilla alias Arnel sang Sitio Ania, Barangay Winaswasan, kag Michael Torres alias Karubin sang Barangay Winaswasan, kag isa ka nangin aktibo sang Squad 3 Regional Striking Force sang New People's Army, kag ginako sini nga nangin kabahin sa isa ka enkwentro sa tunga sang militar sa tong May 12, 2019 sang ang apat Action Rex sa Lonsay Pumuloyo sang nasambit nga Banwa. Gin-surrender man sa mga ini ang apatanan ka unit sang kalibre 38 kag mga bala. Ginapahayag naman ni Pulis Major Lumiain Lidawan, hipis ang Calatrava Police nga nakatalana karon nga adlaw iga-representar ang mga nasambit nga mga persona sa talatapan ni Mayor Marilyn Era sang Calatrava. Ang mga nasambit nga mga persona Action Rex ang ara sa karon sa paginakop sa Special Action Force Battalion nga nakabase naman sa siyudad sang Sagay. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling, mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa siyudad sang Talisay. Isa ka newly identified drug personality nasa koteho sang mga kapulisan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Isa ka newly identified drug personality ang natigayon ini nga dadakpan sa isa ka bypass operation nga ginpatigayon sang elemento sang Talisay City Police Station pinaagi sa panguna ni Police Lieutenant Vicente Marion Buenaflor, ang Deputy Chief of Police sang Talisay City Police Station sa idalom sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang hipi sang Talisay City PNP. Ang nasambit nga operasyon ginpatigayon ini mga takna alas 4:51 sing hapon sang nagligad gid lamang adlaw dira sa may Purok Taong Barangay Zone 3 siyudad sang Talisay. Dakop sa magatapo sang kapulisan ang suspect nga ginkilala nga amo si Joven Drilon Icabos, 39 anyo sa edad, isa ka soltero, kag pumulayo sang nasambit nga lugar diin gin-report nga ini siya isa ka newly identified drug personality nga naga-operate dira sa nasambit nga barangay. Natigayon nga nakuha sa mga pulisan hipan sa posisyon kag control sa nasambit nga sospechado amo ang isa ka piece ka transparent plastic containing with crystalline suspected shabu, ito ka bilog nga mga het cell transparent plastic containing sa ginaduhaan nga shabu, isa ka improvised plastic straw nga ginagamit bilang isa ka scope, isa ka 500 paper bill ginagamit nga bypass money, dag 483 pesos nga proceeds money. Ang nasambit nga mga recoveries nga gabugat ini isang 2 ka gramo kag may ara ini standard drug price nga 13,600 pesos samtang ang ining suspect sa karon Action Rex ang na-detain dira sa may custodial facility sang Talisay City PNP kag magapangatubang ini sang kaso nga pagbelar sang Republic Act 9165 o kon Dangerous Drug Act of 2002. Report na gikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Identity reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Arlo Ticar sa mga kaaksyon ta constipation ng
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:36 ang aton oras may lang pagpamati kay Anthony Louie Habagat no Anthony Louie Habagat may lang pagpamati sa sining mga inoras alang tagaling sa tiyempo kita-kits na lang kita buwas diri sa inyo sining nga palatuntunan. Salamat gid mga kaaksyon kag nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life pod kaaksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo siri kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian